Sa number 9, STI West Negros University mangin venue para sa FIBA Women's Under-18 Tournament. STI West Negros University Gymnasium ang napilian sa syudad nga mangin playing venue para sa FIBA Women's Under-18 Southeast Asian Basketball Association Qualifiers sa masunod nga semana. Sarang ini maka-accommodate sa masobra sa 4,000 ka-basketball fans. Sumugod Hunyo 2 tubtub 6, magasambuwa ang 5 ka mga pungsod sa Southeast Asia para sa FIBA Qualifiers. Sa Hunyo 1, may isa ka welcome dinner nga pagahiwato ng Bacolod City para sa mga bisita. Sini nga semana, ginapaabot nga amat-amat na nga mag-aabot sa syudad ang mga tiglawas ng Pilipinas kag ang mga atleta gikan sa Vietnam, Thailand, Singapore kag Indonesia. Ginsiling ni Bacolod City Mayor Greg Sataya nga libre lang ang tickets nga ipanghatag sang organizers para sa tanan nga games. Dugang pa niya, dako ang mga impact sini sa turismo sang syudad. Sanig sa schedule sang FIBA, kadalas 7 sang gabi ang hampang sang Pilipinas. Inviting all basketball aficionados nga mag-witness sa sining Southeast Asia Basketball Association U18 qualifiers dito sa aton sa Bacolod. And we thank the Philippine Sports Commission Chairman Gregorio as well as the SBP sa pagpili sa Bacolod as the venue for the U18 women's qualifiers. I think for quite some time, I can't recall the last international basketball tournament that was held sa atong sa Bacolod. So I think this is a big boost in terms of sports as well as in terms of our tourism para ang mga kabataan naton ara sa basketball makagaan oportunidad nga maglantaw sa level of playing sa basketball sa international arena.